Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So, ginakahadlukan ina nga komplikasyon no, ang mga reports about sa blood clot associated with COVID-19 vaccine. No? So, ang COVID-19 vaccine, so once ma-inject kita sang vaccine nga ina, no, so daw parehas ina siya nga protein nga gin-introduce sa body, pwede maka-trigger no, sa ginatawag na activation of antibody sa lawas, na ang antibody na ina, i-attack niya ang isa ka protein sa lawas, ang ginatawag na platelet factor 4 protein na nag-help sa clotting sa body. So once na-trigger niya ina, pwede nga mag-activate, tagsigi-sigi niya, hindi makontrol ang clot formation. So possible ina, no? So do parehas na ang sa literature nga nabasa kung ginpahalin tulad nga do sa isa ka kuweba no, ang dragon nagakatulog pag inject sang vaccine na pukaw siya. So pag pukaw, syempre naglupok na no, kaamo na ang naging pahalimbawa nga hindi na niya mapunggan ang sige-sige nga clot formation because of i-trigger niya ang aton nga lawas. But we have to understand na based sa investigations ng European Medicines Agency no about sa clotting nga ina no, kag sa ang WHO na posible gid man nga may link ang blood clot kag ang COVID-19 vaccines no. However, very rare ang side effects no, and it was shown nga mas dako ang risgo na sang tao nga mapatay sa COVID kaysa sa risgo nga mapatay sa side effects ng COVID-19 vaccine. So, ang issue sang blood clot, kumbaga, based sa study subong 1 to 10 out of 1 million no sa doses of vaccine, so around 0.001% lang ang pwede nga ang may ara nga nagka blood clot no, pero ang chance sang pasyente nga high risk, for example 60 years old and above nga mapatay sa COVID, 1 out of 10, so it's around 10%, so kataas no. And even those nga kung naka-vaccine na kita with nga full vaccination, kung bisan sa high-risk group pa kita, less than 1% lang ang chance na magka-severe COVID kita or magkaroon sang death sa COVID. So, amoy na siya, no? Hindi kita mahadlok kasi the connection of the blood clot sa COVID-19, hindi pa man gid hambal nga well-established na gid siya, pwede nga may link, but if ever nga may ara, it is a very rare side effects of the COVID-19 vaccine.